Sa iban pa nga balita, pamatian sang civil society sa Iloilo ang sentimento sang nagkalain-lain nga sektor paagi sa ilahimuon nga People's Zona. Pati gayon ni sa aga antes ang pag-deliver ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang iyang State of the Nation address sa Lunes, Hulyo 27. Sa interview sang Bombo Radio kay Monsignor Melaton Oso, Director sang Haro Archdiocesan Social Action Center, iyaging pahayag nga gusto nilang mabatian mismo halin sa baba sang basic sector kung ano ang ila kahimtangan. Suno kay Monsignor Oso, lakip sa ila gusto pamatian amo ang mga mangunguma, mga driver, mga manugpangisda kay iban pa nga nag-agwanta sa pagtimbuk sa presyo sang gatong. Nauna na nga ginsiling sang Multi-Alliance Group nga hoblag kontra korupsyon nga alas 8 sang aga sa Lunes may forum nga paghimuon sa University of the Philippines Visayas Little Theater. Pasaro alas 11 sa amuman nga aga mag-umpisa ang ila protest march halin sa UP Visayas pakadto naman sa Iloilo Provincial Capitol grounds kung sa diin may malipot nga programa. Ang nagaingos, ang nagaagwanta among basic sectors. Ang aton mga driver, mangumuma, ang aton mga fisher folk, ang aton mga workers nga nagaagwanta sang mahal nga plete, ang aton urban poor, ang mga vendors, ang transport, ang aton mga pamatanon. Amo nang gusto namon iya nga mapamatian. Gusto man namon tani nga mabatian nga init lang man sang presidente pero bala namon hindi na pag init lang gani kami iya. Sa Lunes sa aga dito sa Little Theater sang UP magapamati kami halindid mismo sa representante sining mga sektor kung ano gid ang ila kahintangan.